Nakarecord ang Bureau of Fire Protection Iloilo City sang 3 sa tanan ka insidente sang sunog nga nagluntad sa bulan sang Disyembre 2025 kag duha naman kasunog sa imbukada gid sang 2026. Sa kabugusan nga tuig 2025 naglabot sa 201 ang numero sang sunog sa syudad kun ikumpara ini sang tuig 2024 nagdubo ini sang 42%. Sa interview sang Bombo Radio kay Senior Fire Officer 1 Denmark Makoko, Acting Chief sa Investigation and Intelligence Unit sang Iloilo City Fire Station, iyagin pahayag nga positibo ila paglantaw sa pagnubo sang numero sang kaso sang sunog sa syudad bangod nga mas nangin responsable na ang publiko sa mga kagamitan nga posible ginahalinan sang sunog. Pahayag niya kalabanan sa mga gintunaan sang sunog, ilabi na sa bulan sang Disyembre amo ang koneksyon sa kuryente. Natabo naman sa barangay Alalasan, Lapus kag Zone 3 Baldosa La Paz ang duha ka sunog sa imbukada sang 2026. Nagapadayon man subong ang investigasyon sa otoridad angot sa mong latest nga fire incidents. Ginklaro naman sa otoridad nga firecracker related ang rason sa natabo nga sunog kag ginalantaw posible electrical in nature man ini. Mostly puro ginedi electrical in nature. Majority gid sa sunog ka electrical in nature daw pilang hot lang yang other causes bla. Nga natabo sini nga December. Nabarian si Senior Fire Officer 1 Denmark Makoko.